Nagpaandam ang presidente sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CPCB sa ginatawag na moral fatigue na ginaatubang sa mga Pilipino. Kabahin ini sang homily ni Archbishop Gilbert Garcera sa 4th day sang Novena Mass nga nagamarka sang 40th anniversary sang EDSA People Power Revolution sa National Shrine of Mary, Queen of Peace sa Quezon City. Suno kay Garcera, ang moral fatigue among pinagdako nga katalagman o kon peligro nga ginatubang sa mga Pilipino labaw pa sa historical distortion o kun ang paggalain sang nakabutang sa pinanid sang maragtas. Ginpatag sining ang moral fatigue nagakatabo kung ginadumdum lamang ang kahilwayan bilang isa kahandumanan. Nagakatabo man ini suno sa iya kung anong pagtuo na himo nga debosyon nga wala man sang kaisog. Nagakatabo man ang moral fatigue sa kay Garcera kung ginapangayo ang kalinong apang wala man sang hustisya. Ginpahanumdum sining ang EDSA People Power Revolution. Nagprotesta ang mga tao batok sa diktadorya kag nagsustenera o kanasustenera ang mga lihok pagi sa pagpangamuyo kag pagtingob sa mga Pilipino. Sa tunga sa mga pagpanghangkat sa mga panahon, ginhingyo ni Garcera sa mga Pilipino nga mag-angkon man sa mga kaisog, responsibilidad kag moral conviction kanga isang natabo sa People Power Revolution. Brothers and sisters, the greatest danger today is not only historical distortion but moral fatigue. Moral fatigue. When freedom is treated merely as a memory and not a duty, when faith is reduced to devotion without moral courage, when peace is sought without justice, the spirit of EDSA slowly dies. The church cannot be neutral when human dignity is trampled. Silence is the face of injustice, is not holiness, it is complicity. EDSA at 40 is not just a commemoration, it is an examination of conscience. Where do we stand today after 40 years? Whose side are we on? What kind of life are we choosing as Filipino people? Nabalikan ang kabahin sang nanging homily ni Archbishop Gilbert Garcera, ang presidente sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines.